namon nga programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Nice Yaga Joke Time! Magsulod ka dire, Daniel. Salamat, Kat. Mayo kay ari na siya. Amo matuod. Kahugot gid sang pag-uyat mo sa kamot ko, ha? Ginakulbaan ka? Wala. Oh, Daniel. Gusto ko nga mag-istorya kita nga duwa sang formal. Oo, Tito. Hindi ka magpakulba sa akon, Kay, way man ko kapangaon tao. Day? Ma? Maya pa siguro may istorya man kita dito nga duwa. Pabayin na lang si Daniel kag si Papa mo. Pero ma... Hindi ka magkabala ka, anak. Wala sang problema. Mo matuod ka? Catherine. Kasweet sa inyo, Amo matuod? Okay lang matuod si Ila. Dili kita may istorya nga duwa. Mayo dire kay katawhay. Siguro kung kakita ka lang. To? Makita mo gid ang akon mga manok dire. Amo matuod to. Pero gusto ko ga istoryahon ka, Daniel. Kay balo ka naman kung ano namon kapalaga si Catherine. Oo to. Kag palangga mo man siya, hindi bala? Palangga gid sobra to. Kung amo sina. Sugiran ko ikaw nga kadamo pa sang handom namon para sa iya. To? Oo. Hindi naman guro likom sa imo nga wala pa siya makatapos sa pag-eskwela. Oo to. Sige pa ganing module niya Kung palangga mo si Catherine, pwede bala ako makapagabay sa imo? Ano na to? Palayuan mo siya. Agbot ko silingon. Hindi nga silinga. Dulaon ninyo ang inyo nabatyagan sa isa kag isa. To, hindi ko gid ina siguro mahimo. Kahibalo ako nga palangga mo siya. Gani, gusto ko nga mag-antad ka anay sa iya. To? Hindi ka magpalapit. Tungod, gusto ko nga makakonsentrate siya sa iya pag-eskwela. Tito? Oo. Kag kung makatapos na siya, pwede na kamo makapadayon sa inyo nga paghigugmaanay. Tito? Daniel, kung tani maintindihan mo lang ako. Kahibalo ka naman, palangga namon ang amon anak. Kung makatapos na siya, Tito? hindi na kami magbalabag ni mama niya sa inyong adua. Tungod makahibalo na siya magdesisyon sa iya kaugalingon. Kag nakatapos na siya sa iya pag-eskwela. Kung kamugid ang gintagna sa isa kag isa. Bisan anon pa sang panahon, kamo kag kamugid ang magdayunay. Nak? Ma? Dali ka dire. Oo, ma.
Maghigda ka diri, oh. Abi mo, ma? Namiss ko ng banding natin niya dua. Ako manak. Namiss ko na nga mag-updanay kita permi. Ano abi kay kasako gid sa amo ni papa mo eh. Kanami sa pamatyag ko mas antang ginahaplos-haplos mo ako niya ulo. Wow. Nak, ma, kalaba na siyang mga buhok mo no? Oo man ma. Kagganami pa. O, dyan ay pa. Nak, ano ning nagakamang ho? Kuyaw mad? Ay, si mama bala. Ma, hindi mo na pagsugid kay Daniela. Nanguya ako bala. Kadalaga na sa akon, damo pa kukuto. Ay, sos nak. Okay lang na. Mabala ni Daniel? Ayos lang na, nak. Palanggaon niya ka na. Pating imulosa. Amo gani nak nga gusto ko. Mangin maayo ka nga bata. Ma? Oo. Gusto ko nga mag-concentrate ka sa pagtuon mo. Masulod ka sa relasyon nga. Bisa ng kuto mo gani, hindi ka kapangwa. Manobyo-nobyo ka na, pero ultimo pang hugas diri sa balay gani sang pingganta, hindi ka kahugas. Ma, amo gani nga kinahanglan. Eskwela gid anay. Kabalo ka nak, wala pa ma. Kun kamugid ang gintagna ni Daniel sa isa kag isa. Mangita gina ang panahon sang pamaagi nga mangin kamo. Tuod ka ma? Oo. Kay kami gani ni papa mo sang una. Ay hindi, gid ko na iya sa iya. Pero nakibot na lang ako isa kadlaw. Palangga ko nagali si papa mo. Sana all. Tuod ka ma? Oo. Gani nak. Pwede bala ako makaayo sa imo? Nga ano ma? Palayuan mo si Daniel. Ma? Ang buot ko silingon, palayuan mo siya. Hindi ka mo anay mag-communicate nga duwa. Pero wala ako nagsiling nga dulaon ninyo ang inyo pagpalanggaan ay. Nak, dira mo matakos ang imo balatyagon. Kung ano mo gid siya kapalangga. Oy, si Mas Kubado nagakuro kanta ho. Libre kape ko. Baw ikaw balabas Kubado? Basta libre gani, kadasig si mo. Sunod man lang kami kay Lolo Miloy. Ati, oo man. Lolo Ilyong, Oh, ano? may pamangkot ko bala sa imo. Ano na ho? Basta hindi lang gugma ha. Oh. Ari pamangkot ko Lolo Ilyong. Oh, ano na? Ano ang isda nga nagalupok? Aba, isda nga nagalupok? Oh, ano abe? Siyempre, bang! Rosh! Bang! Rosh! Ako naman mamangkot sa imo, be? Oh, ano na Lolo Ilyong? Ano ang buhok nga nagalupok? Buhok nga nagalupok? Oh, Ano man? Ano abe? siyempre, bangs! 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 Oh. Ako naman mamangkot sa imo be. Oh, sige. Kaya daw pamatyagan ko daw balaan mo tanan eh. Siyempre, gintraining niya ni Tasyo. Ari pamangkot ko. Ano ang tawag mo sa karbaw nga nagasaka sa babaw sa lubi? Diyan ay pa. Sa bilog ko nga kabuhi, duway pa kuya kita, karbaw nagsaka sa babaw lubi mo. Ote, anong tawag mo sina? Aambot Anong tawag sina Mas Kubado haw? Sa karbaw nga nagasaka sa babaw sa lubi?
Siyempre, lo. Amo nyo, sagat-sagat ba? Oh, sagat-sagat. Ano ang pinakamadasig ng pagkaon, Mas Kubado? Ha? Dasig nga pagkaon? Oo, Fast food? ang dasig pagid. Ano ako? Sopas. Oh. Loloy Leong, Ano? ano ang tawag mo sa utod sang imo iloy nga hindi mo tiya? Diyan ay pa. Utod siya nga kun iloy pero hindi ko tiya. Oh, anong tawag mo? Ano haw? Tiyo eh, ano ka ba? Aba, doon nakapuntos ka subong ah. Ari pa bangkot ko sa imo Mas Kubado. Oh, ano na Loloy Leong? Ano nga subay ang hindi kasaka sa kahoy? Aya, tanan ba lang nga subay makasaka sa kahoy? May ara subay nga hindi kasaka sa kahoy. Ano ang subay? Siyempre, patay nga subay eh. Oh. Ari Loloy Leong, Oh, ano nga kasag ang wala sang kagat? kasag nga wala siyang kagat. Oo, ano abi? Ano haw? Siyempre, torta nga kasag eh. Ote, anong mahambal mo Loloy Leong? Basko ka. Ang mayo siguro, tungod kay mayo ka magsabat sa mapamangkot ko. Himbisan mo to anay isda kay suhulan talang ka. Aba, Oo, librehon ta pa ka. aba, oti ka nami eh. Ano tong isda ako, kahimbisan ko to dayo na. Gurayan. Loloy Leong, Oh, may pamangkot ko bala sa imo? ano na Mas Kubado? Pila ka tuig ang sentensya kung makapatay ka tigulang man? Ote, pati ka na sa plano ko, di na? Ay, Berto, kabay pa nga magmadinalagon kita sa aton plano. Di na. Kung madala na naton si Catherine sa aton ginaubrahan dito sa syudad, kag dito na siya mag-eskwela, madamo na siya sa makilala. Kag sa sina, malipatan niya si Daniel. Kag, amat-amato naton, papalapit si Enrique sa iya. Pero, sa pagkamatuod lang bala, Berto? Di na? Ay, do naluoy man bala ako sa ilang adua. Do nakita ko gidaabi kung ano kapalangga ni Catherine si Daniel. Kag si Daniel, grabe man ang pagigugma niya kay Catherine. Ay, imo ni gusto. Oh. Ay, kung hindi lang tani bulag si Daniel, wala gid siyang problema. Ugaling, Nga hindi ka gid gusto kay Daniel. Bisan hindi siya bala makakita, ginahimo yaman ang tanan. Kag madamo siya sang maobra nga, hindi man gani maobra sang makakita. Abi mo, nabatyagan ko kung ano niya kapalangga ang aton anak. Nga hindi ka gid. ay, nabatyagan ko man nga mabudlayan gid si Catherine eh. Hamakon mo? Manugtoy-toy lang siya sang bulag. Di na?